Sa number 3, anay Vice President Leni Robredo ginapaabot nga magatambong ag magaupod sa campaign rally sang independent candidate sa pagkasenador nga si Bam Aquino sa Bacolod City sa Miyerkules nga adlaw. Ginsiling ni anay Governor Rafaelito Coscolluela as of press time para na pag-finalize sa mga event nga natalana sa Miyerkules sa Paglaom Sports Complex las 4 sang hapon. Suno sa kay Coscolluela, si anay Senador Francis Pangilinan ang iga-represent naman sang iautod nga si Anthony Pangilinan. Natalana naman ang isa ka video message gikan kay Senador Risa Hontiveros. Ginsiling naman ni Governor Eugenio Lacson nga nakaschedule mag-courtesy visit sa iya talatapan si anay VP Leni antes ang kaiwatan sa paglaom. Imbitado man ang gobernador sa mga pagtililipon. Kung bala siya ang nagasuporta sa kandidatura ng Aquino kag Pangilinan o kung magatambong siya sa mga rally suno kay Lacson, bantayan na lamang. Sa nagligad nga presidential elections, ginsuportahan ni Lacson si Robredo. So they're offering themselves two candidates, Senator Pangilinan and Senator Bam Aquino, as independent Are minded. you supporting them? Can we wait on Wednesday? What time? She's coming here. I don't know if I have permission to say, but sige na lang, no? Si VP Leni naman is always open. She will be here in the office mga 2:30 p.m. And then they will have a rally in Paglaom at 6 p.m.